sa Good Vibes. Hindi niya luyag ang mabaho kag mahigko nga ulubrahan. Gani ang banyo sa Bacolod City Government Center ang iyang ginhimo nga daw kasubong sa isa ka garden. Yari ang report. Sa una mo nga pagtanaw sa sini nga banyo, pensaron mo nga nagtalang ka sa isa ka garden. Hindi ka magduha-duha nga magtambay bisan sa makadali diri samtang nagapamati sang music kag nagalantaw sa mga tanom sa sulod sang ini nga comfort room sa 3rd floor sa Bacolod City Government Center. Malingaw ka man basa sa mga signages, mga quotes nga pwede makahatag sang inspirasyon. Istorya sang utility worker nga si Jacob Castellano, Hulyo sang iya maabtan ang mabaho kag mahigko nga CR. Gani isaya pagsugod man trabaho bilang job order worker sang syudad, ginpulawan niya ang paglimpyo sang na-assign sa iya nga banyo. Lemon Para ang baho ma-absorb ya. Madula iya Ang baho. ang pangsot. Para sa imo isa ka comfort room or restroom, ano dapat? Hamot. Nagkantinlo. Amat-amat niya man, niya ginhakot ang pila sa iya mga tanom sa iya balay, kag sa mga ginhatag sa iya nga mga tanom, nahimo niya nga daw hardin ang comfort room. Kaya you know what? Kaya paano ang baho sa ang odor ba sa CR madula kung may plan. Bisan mga bisita kag mga kaupdanan sa trabaho ni Jacob, nalipay kag nagadayaw sa iya ginhimo. Pagsulit ko sa CR, sir, daw ma-appreciate ko ginado, ara kang sa beach, nakabugnaw. Although resort lang pakita ko sa mga tanom niya kanami. Do sa garden ka lang. Do sa garden ka lang. Suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, ang mga kasubong ni Jacob nga nagaobra sang extra mile sa trabaho. Ang luyag man ni Mayor Albi Benitez sa mga empleyado, agod nga malabot ang ginalauman nga pagbago para sa syudad. Extra mile yan kay Mayor gusto. Ang serbisyo mo bala hindi ang regular lang kundi nang may additional bala mabatsagan ng mile inabalang government that reaches out to the people, conducive. We can be strict, we have to be fair, but at the same time inabalang hindi ta matahap sa city government and it starts on the small things, a receiving desk, a CR. So amo gina siya hindi lang yan sa JO ta sir kundi sa tanan ta nga employees nga Ang platter kuya ikinamiyan ka sa akong CR na kahamot. Si Jacob ang taga-barangay Estefania ang nakatrabaho na sadto sa Manukan Country. Para sa iya, ang kalimpyo sang lugar nagapakita sang personalidad sang isa ka tawo. Amo nga kasubong man sang iya ginihimos nga banyo. Blooming man siya kada adlaw sa iya pag-report sa trabaho.